Mga ka-K5, sensitibo ini nga balita sa Banuasang Kalinog, mag-utod ginpulihan puno ang biktima, patay. Ila sa tiyan, ilok, kag sa iban pang nga porson sang lawas. Ini ang nadangtan ni alias Ryan, 33 anyos, matapos ginbuno sang mag-utod nga sanday alias Alex, 24 anyos, kag alias Hill, 30 anyos. Natabo ang insidente sa Barangay Tuyungan, Kalinog, alas 11 sang gabi Mayo 19. Sa investigasyon sa pulis, lunsay hubog ang tatlo, kag nagsugatay sila samtang papuli na kontani. Sa diin nagbaisay ang mga ini, kag nagtapungulay, pero lipod sa ibalo sa biktima nga may mga kutsilyo ang mga sospek, kag nagresulta sa pagpamuno. Ginhingaga pa sa dara sa ospital pero gindeklara nga dead on arrival. Gilayon naman na aresto ang mga sospek, pinaagi sa hot pursuit operation. Kag sa karon mga ka-K5 dira na sa kustodiya sa kapulisan ang mga sospek, kag basi posible buwas nga tanana nga mapasaka ang kaso patok sa ila. Balita nagikan sa Banuasang Kalinog. Ini naman sa K5 Aaron Rifoyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko kang Kalingawan si Luilo. Number 1 na kita. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.